Nagpadala na subong adlaw sang investigador ang Provincial Government Environment and Natural Resources Office sa Barangay Anabo, Lemery para investigaran ang ginakabig sini nga small-scale mining nga nagtuga sang kamatayon sang isa ka lalaki matapos marumpag sang Lunes ang aga. Matandaan nga base sa investigasyon sang Lemery Police, nagapangutkot sang duta ang napatay upod sa isa pagid katawo para itampok sa ila ginaistaran. Apang suno sa PG Anro, ang mga kasubo nga buluhaton ang dapat may permit kag wala sila sang ginhatagan sang permit sa mga banwa. Arestado ang apat ka mga lalaki nga nagransak sang isa ka cell site sa Barangay Poblasyon, Ahoy, Iloilo. Nakapalagyo ang isa sa mga kaupod sa mga suspect. Nadakpan sa akto ang mga suspect nga nangawat sang 22 tanan ka mga battery nga ginabulubanta nagabalor sang 1 ka milyon ka pesos. Na-recover man ang duha ka mga salakyan nga gingamit sa mga suspect. Ang mga suspect man ang ginatudlo nga yara sa likod sang pagpangawat sa cell site sa Saraga, Alimudian, Iloilo City kag sa Antique. Sa mga police station sa Bacolod City, ang Police Station 5 sa Barangay Granada nakasaylo na sa ila bag-o nga talatapan. Natapos naman patukod ang Police Station 7 sa kilid sa Mansilingan Barangay Hall, kag Police Station 10 sa boundary sa Barangay Felisa kag Handumanan. Apang wala pa maokupar bangod wala sang koneksyon sang tubig kag kuryente. Prioridad man sang BCPO nga mapangitaan sang land donor ang Police Station 3 nga nahamtang sa basketball court sa Mandalagan. Ang Police Station 8 naman ang plano nga isaylo sa Old Airport Runway nga ginapanagihan sang syudad.